Weather Update. Ang Tropical Depression Neneng ang nasiplatan sa 390 kilometers northeast sang Itbayat, Batanes. Ginamonitor ini sa sulod sang Philippine Area of Responsibility o KONPAR. Ini ang may kabaskugon sang hangin nga nagadangat sa 45 kilometers per hour kag pagmadlos nga 55 kilometers per hour. Nagahulag ini sa west-northwestward nga direksyon sa kadasigon nga 30 kilometers per hour. Ang Tropical Storm Saudel naman ang yara sa 2,960 kilometers east sang northeastern Mindanao. Yari ini sa sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Ini ang may kabaskugon sang hangin nga nagadangat sa 75 kilometers per hour kag pagmadlos nga 90 kilometers per hour. Isa pa ka tropical depression ang ginamonitor subong nakita nini sa 1,100 kilometers west sang extreme northern Luzon. Ini ang may kabaskugon sang hangin nga 45 kilometers per hour kag pagmadlos nga 55 kilometers per hour. Yari ini sa sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Samtang subong nga adlaw, ang southwest monsoon mag-aapekto sa gihapon sa parte sang Luzon kag Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao kag Davao Region.